Marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Action Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Action Hotline. Action Hotline. Action Hotline. Sa liwat, may nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline karon nga daw Agosto 24 na tuig 2022. Action Hotline. Dari na kita sa ikaapat na nga Miyerkules sa ikawalong nga bulan. Kumusta ka mo masuki na mo matag palamati sa kanginan nga nagamonitor na karon nga agay na paagi sa on-air presentation sa Aksyon Radio Bacolod. Sa bilog nga riyon size nga kutob malabutan sa aton sining nga broadcast. How do you do? Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan? Amo man sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na via online no paagi sa Facebook kag subong man sa YouTube. Kumusta ka mo mga suki namon nga mga tag palamati? Action Hotline. Kabay pa, gara na kamo sa mayad nga kondisyon nga sitwasyon na karon nga aga kag welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad tubtob kita sa takna nga alas 9:30 karon na nga aga. Action Hotline. Hindi ka mo magkaripat, pwede gid nga magpadala sa mensahe sa aton sining nga online presentation. No, may available dira nga chat room sa Facebook kag YouTube. Dira pwede ka mo makapadala sa inyo sininga mensahe. Importante, hindi lang tuman karaba gid ang inyo sininga mga mensahe nga pagpanamyaw. Ang mga reaksyon kag komentaryo sa aton talakayan, feel free gid nga ipadala ina kay basahon tay na karon dugay-dugay. Action Hotline. Pero of course, limitado lang aton sininga tiyempo, hindi gitanan makumudar ta kag mahatagan ta panahon agod pagabasahon. Pero at least tinguan tagid nga karon nga aga no mabatian man ang inyo sinipilag ka mga paino-ino, ang inyo pilag ka mga opinyon kag reaksyon diri sa aton talakayan. Action Hotline. Ginaupdan kita karon nga aga sa technical side ni Aksyon Nelmar Madera upod man si Aksyon Christian James Binares upod sa aton nga mga OJT. Kwa nga lan ganin nila karon toto James para malawag na diho. Naligad to ang taga bago ni may bago katoy no nga tong nagdala di blas ang prutas. Tudamo prutas sila sa Bago City to. Action Hotline. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Aksyon Hotline program. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Action Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ma-update kita karon dugay-dugay no kay daw nagligad to ang ginamonitor naman bisan sa province ang parte sa monkeypox bla no kundi ang monkeypox may na-record na una nga kaso dira sa bahin sang Iloilo. No, ang Iloilo City Government paagi sa kay Mayor Jerry Trinas may ara na gani mo sang himo dira nga tikang no kun paano malikawan kag preparasyon parte sa sining monkeypox. Ti ang Iloilo and Bacolod amo ning mga lugar nga ari lang adjacent lang gid sang Iloilo kag hindi malikawan nga kada adlaw subong may mga nagabiyahe kay open naman mo ang pagbiyahe Bacolod to Iloilo. Damo mga estudyante ang sadto diri nagapa-enroll ay no subong kun damo gyapon tag Iloilo nga nagpa-enroll diri sa Bacolod City. Action Hotline. Kay singuna kun magkadto kadara bala sa may reclamation area kun aga kapin pagid no Biyernes ang hapon nga inugpuli sa Iloilo damo ang trips damo ang nagasakay sa mga last trip going to Iloilo either Friday afternoon or Saturday morning, no? Gapuli na to sila sa ilang lugar. Kag pagka Sunday afternoon, balik naman diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental, no? Pero kalabanan gid diri sa Bacolod City naga-eskwela. Action Hotline. Tiambot subong ko nagbalik ang kanamuon damo bala taga Iloilo ni nga sa aton kay eskwela.
Naway kita nagasiling ti bangod sining first case of monkeypox nga record dito sa Iloilo nga dapat hindi ta na pagbatunon ang tag Iloilo daw mo nabla no kay hindi ta man dula katida mo gyapon ang gusto magkadto dis Bacolod no kag sino man abing gusto ya matapikan sining monkeypox nga man Action Hotline. do nadula na ang kabarakas ng tawo angot iya sa COVID-19 ti si monkeypox naman subong no muning nagdala sang panibag-o nga pag monitor no sa mga health officers naton o kon mga health officials diri sa bilog nga Region 6. Action Hotline. Isa pagid ti pagbukas sining galing ho. In fact, may ara na sang mga nag-umpisa na sa pagpatapas ng tubo. Ti kabalo naman kita nga ang mga taga-antike kakadto na di sa aton no kag intra no para sa panapas ang tubo ginakontrata ni sila mo agon magkadto di sa aton tiya mo pagina no ang pila ka mga regulasyon nga ipatuman sang lokal nga gobyerno hindi lang diri sa Bacolod lakip na sa Negros Occidental no tiya mo nang mabalantayan ta nga mga update mga kaaksyon. Action Hotline. Ano pagid ariho isa sa balita no ang ginaproponer bala nga pagbalik sa Negros Island region nga sadto anay na tilawan ta naman galing kay bangod nga wala inigin padayon, kag bangod nga wala sang hagna, nga amo ang nagapatuman o kung naga-create sang Negros Island region only order from the office of the president, ti pwede ito yakabay maligwat no during the Aquino administration, pagsulod sang Duterte administration ti wala to siya ginpadayon, ginbawi, no? Amo nang rason kung nga nawagtang atong Negros Island region. Hotline. Kung madumduman niya sang una, may-ari na kita diri nga regional director sa PNP. And iban pagid nga mga department head or mga departamento sang gobyerno. Ti kundi do ka hapos lang pero sila sang iban hindi manigyapon hapos kuning kaso nga madayon na kay ti ang iban nga mga opisina sini dito naman ipahamtang sa area sang Dumaguete mo kumadayon and Kabankalan area. So at least you need to travel from Bacolod kung taga Bacolod ka going to Dumaguete or dito sa Kabankalan City. Tiyang travel time mo siling ganis ang ibang timayo tani kon Iloilo gyapon no kay siling nila ang pagtabok mo 1 hour lang ang imo travel time ato ka na to galing kay kung maglain ang tiyempo bra kag tapos kung may follow up kay mo yak dukpudlay no ang mga regulasyon nga ginapatuman. Action Hotline. Kag during the pandemic ang isa sa nakita nga kabudlayan kay ari lang diri sa isla sang Negros Botambalon composition of Negros Occidental and Oriental pero may kabudlayan ka kung hinali mag-travel ka pa Negros Oriental. Ang ginapatuman nila tuya nga regulasyon amo ring ginasunod nila sa Region 7 hindi sila tuya kamatumato regulate o kung patuman sang luyag nila nga regulation kay ti syempre under sila mo sa bahin sang Region 7. Action Hotline. Kagiban pagid nga benepisyo kay siling nila kung Negros Island region mahapos madasig ang communication ang pag-decide sang isa ka isla gindugang pang-secure nga maintra man para sa Negros Island region. Tibaloon tani kun ano na ang nadangatan may ara na actually nagkalain-lain nga mga proposal dito sa Congress kag ginumpisahan naman ang pagtalakay. Hotline. Trapiko sa Bacolod on the other hand, siling sang taga-Bitaw manageable ang sitwasyon sang trapiko sa Bacolod. Kundi nagbukas ng klase sa pampubliko nga eskwelahan last Monday, ang naobserbahan ta sang aga during the rush hour nga nagakadto ng mga estudyante sa mga bulutuan for face-to-face instruction, timidyo nagutok ang mga kalye sa mga eskwelahan, no? Ang mga mayor nga dalanon nga dira nagaagi ang ruta sang jeep amo man
nagaginutok man. Action Hotline. Kag siling dire sang bitaw why problema manageable ang sitwasyon sang trapiko sa Bacolod. Action Hotline. Aber pero may kinanglanon pa ang bitaw dira dugang nga mga personnel may maging create nga task force o ining mga striker force bala no sang bitaw nga may ara sila sang mando gid nga daw sila ni ang magahikot kag magapatigayon sang special operation no kapin pagid sa mga areas nga puwerte ang trapiko or problema. Action Hotline. Ano pagid ariho yung may invitation ang SRA administrator dumayara siya pag-atubang sa grupo sang mga hanay sang yara sa sugar industry by tomorrow nga ginalakipan sang schedule niya man nga pagsugilanon sa katapo sa media no maistorya ini siya kag maplastari sa mga plano dira sa SRA. Grabe maning SRA do nagkontrobersyal sa no tining kakita imong ang SRA do pariyon isang BIR mo Bureau of Internal Revenue BIR. Pero lang tawabla, ini sila mga bureau lang pero do ka pudlay no. Do siling mo do ginakulbaan kagid sa taga bureau no. Action Hotline. Ang SRA naman kundi Sugar Regulatory Administration siya pero ang gwaho sang uli perting magkontrobersyal kay no less than na mga lideres kag opisyal dire sa Sugar Regulatory Administration do gina-question kay ti daw nagamato-mato na sila sang kung anong himuon nila. O, tining kakita sinaman. Ti grabe ho. Kahapon nakita kong hearing bala. Perting hearing sa Congress to mo. Ti wala gid nagpaulihi ang congressman diri sa Quinto Distrito, no? Sang Negros Occidental. Action Hotline. Kay si Congressman Yolo, as all we know, nga ti isa ni siya sang mga nagpungko as board member dira sa Sugar Regulatory Administration, SRA. So, familiar siya sa sitwasyon da mismo. And as a lawyer himself, ti kabalo siya no? Sang mga pila ka mga legal matters nga gindiscuss dito during the hearing. Tidamo sang gina-question si Attorney Congressman Dino Yulo nga di ba sabat sang sadto tagpamuno sang SRA no sang nag-resign balang nga si administrator si Rafika. Action Hotline. Daw nagasala siya kung kaisa gambal pa siya nga sorry your honor I don't have the copy of that documents ay puwerte siling ko araw-araw nga kamo nagmaniobra kang naghimo sina ang kopya mismo hindi mo matandaan do mo na. Action Hotline. Pero ang balanta na karon dugay-dugay ha ari pagid ang parte sa dengue nga kaso ang latest subong bala may ari ginpadala diri sa akon sa email si Dr. Grace Tan ang nabutang diri ho parte sa problema sa dengue. Oy may latest sila di ba nga hotspot nga mga areas nga ginpagwa. Kag ini nga mga hotspot area ginalakipan ini no sa barangay Takuling kag barangay Mansilingan. Ang Mansilingan nakita ko din pinaka-latest nga record nila ho. Would you believe 73 cases na sila? No dira sa may area sa Mansilingan. Tingaton malang diri siling mo denggi-denggi lang ni pero kundi ka ni magprepararya ba si madisgrasya ka mo although nga nagapabilin sa ang cases subong do nakita nato ng latest or 9 ang death gyapon siyam nagkalamatay mo pero ti ang hotspots bala ining 2 areas berkwa ang karon ng mga opisyal sining barangay bikunan umatikang ginahimo nila. Action Hotline.
Ini kag iban pagin nga mga updates sa mga crime stories karon dugay aton tutukan diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Hotline. Ang party update man sa distribution iya sang bulig pinansyal sa education sang kabataan no nano nga daw ay pasta subong ni sang husto nga panugyan gikan sa DSWD sa National House. Hotline. Abo ginambal ko, hindi dapat ni pag-dali-dalion. Dapat i-plaster ini. May aras ang proper perspective. Para nga at least kung may instruction, gidman, amo na blaglayon ang sundon, di kay kita mo ya, mga taga-hinubaan, kag ibang mga areas, diri nga nagdulugok sa Bacolod, kay ang balita, diri sa Bacolod, ang distribution. Hotline. Ang kakulang sa koordinasyon among problema. Hotline. Alas 8:19 na. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero balikan ko ang headline ko nga ginmuno kaina siling ko ba puwerte. Si Congressman Attorney Dino Yulo, nakita ko gid during the hearing ang mga gina-raise niya nga mga clarificatory question and the questions nga being raised by the good congressman of 5th District, which is very familiar no kung isyo sa SRA kag kunano ang mga sitwasyon sa SRA. Tinakita ta kahapon to ang mga point nga gin-raise ni Attorney Congressman Dino Yulo. Galing problema do hindi kasabat si Anay SRA Administrator si Rafi Kaha. Hotline. We have Attorney Dino Yulo, the Congressman of 5th District sa aton nga linya. Kong, how are you? Good morning. Maayong aga mo, Action Art, no? Of course, sa mga tagpalamati, maayong aga man sa tanan. Yes, salamat gi sa time siling ko. Doon nabudlayan si imo si former SRA Administrator si Rafi Ka magsabat sa inquiry niyo sa Congress raw. Ati natural kay kung ano ka no, kunang imong sabat no, gaba galitiw-tiw gagalibot-libot no sa hambal pa ni Congressman Acox niya sabta na lang sa yes or no no. Amo na lang natani siya kay masyado man ikapos. Nya kung gatiw-tiw na ganing istorya, sayuron pa may ara ikaw ginapalagyuhan. Pero sir, ano kayo doon ay ko makapaumpisa ba lang? Iyaw ko pangita sang link kaya makita ko tani from the very start kung ano ginang discussion. Actually, ano nalabutan sa to? Kag may continuation pa ni Kong? May schedule pa no nga second hearing no. Actually, gusto namon ipatawag ang acting board secretary no, although sa dalayo no nga mga inadlaw bala makita mo na ga-unravel no or ga-unravel ang bugos nga istorya no nga nag-lead sa tong August 9 nga order no. So mapadayon pa. I think we might need a couple of more hearings siguro. Aha. Sir, may mga points kakapon nga nabatian ko bala. Number one, ang parte sa plan and program, no? Parte sa sining SRA sugar order. Pwede mo ma-expound to, sir, kung ano tong point nga gina-raise mo kahapon? Balukas ang a week ago no or more than a week ago, si Senator Mig Subiri kag ako gintawag kami sa Malacañang no before pa ni song nagwa ni tanan no gipatawag kami sa Malacañang para magbulig pangita ang solusyon no. So dito na namon una ginabatian no nga gin-speaker sa amon ni Executive Secretary Vic Rodriguez nga sa pag-meeting nila dito sa August 4, which was a Thursday, ang ginpangayo sa iya was an importation plan no plano no? Okay. Oo, plano nga ibalik sa Malacañang sa Lunes, which was August 8, para pagatun-an sang presidente kung pagadayunon ang isa ka import program. No, so dira mo makita ang kuano. Oh, subong niya ang nabatian nimo gina interchange ng word nga program kag plano nga daw isa lang. Pero tuod nga istorya was that an import plan was required to be submitted sa executive secretary for review sa atong presidente. No, so amo na nga ginaliwat-liwat naton ina ano ini ang anong instruction, specific instruction, import plan bala or import program. Aha. Kay namuno niya to siling niya agin question mo bala? Ti sino nagatag instruction si imo nga magdiyon sini sa ulido nagako siya siling niya ti
tiglikom sang Department of Agriculture. Is he referring to the President, sir? Actually, amo nino, ang instruction sa Ilaya was done no sa kay Executive Secretary Vic Rodriguez was to prepare an import plan. So Okay. parang do ginamiklaya na lang no ang import plan kag import program isa-isa ginano na lang ginsalamay na lang no. Kay ang Okay. natabo no ini as a called from the hearing no sang August 1 nag-meeting sila no nag-briefing siya nga kulang ang kalamay no. On August 4 may meeting liwat which was a Thursday. Ato man ato si si board member Beltran but he was not able to he was not able to participate kay wala sa kasulod sa kwarto. So ang aton lang makuan sa ma-extract na nato nga information was inside the room was si Executive Secretary ng Rodriguez, si former SRA Administrator si Rafica kag ini no sa base sa next hearing paano na makapamangkot man kita kay former board member Valderrama. So ato dito on that specific day ang instruction ni ES Rodriguez was prepare an import plan to be submitted on August 8 which was a Monday. Okay. No? Pero natabo, nagprepara na sila isang draft right after Thursday, no? And then din-route na nila, no? Sa isang Lunes at about 4 o'clock or 5 o'clock in the afternoon, gin-route na nila. No? Kag tapos inang by August 9 ara ng board resolution kag ang sugar order. No? Amo na kadasig, no? Actually, Okay. i-upload na yun sa SRA nga website, no? On that specific day. Grabe, no? Ang instruction sa imo is to create a importation plan or program unano pada galing pag mix klada niya may sugar order nga apid gali iya kong That is correct, no? So August 5 pa lang sang hapon again from from the records of the hearing nagpaubra na saya sang kuano gipadalaya na no isa lang kaadlaw no ang sugar order gindihon no og in the afternoon of August 5 gid-email na kay Yusek Sebastian. That is why Yusek Sebastian on the said date also sent an email supposedly no sa OP no informing them nga may ara sang draft no na SO. So inang nakita nimo how fast no the events transpired during let's say about 4 days no. Aha. Kagang dito pag balangging raise mo ang question nga nagambal kagati nano ini daw gin cut short bala ang kwan ang dapat may sundon nga process nga daw siya na lang in behalf iya sang iban nga official do siya na lang nagmato-mato iya dihon sir. Balukan dito nakita nimo no. Una, nag-ako na siya nga siya lang isa nagpreparar sang kwan no. Kag iya nga executive assistant, duwa lang sila yan nagpreparar sang sugar order. Wala sa na ni konsulta ni isa ka tawo sa SRA no. Labi na gid ang mga deputy administrator siya nga before who all of them were always on board no. Ikaduwa, aptong ginapamangkot nakon nga nadula na no sa sugar order ang performance band kag ang ang reclassification no duwa na kabagay gin pamangkot naton. Kabalo ka Action Art, I deferred to my colleagues no sa dito sa house nga sila magpamangkot sang question no para at least if they are able to extract information that is beyond us no at least gwapo pagid kay hindi sila membro sa industriya and then mapukaw man ang interest nila sa problema sa industriya sa kalamay. That's why ako I sat there from 9 o'clock in the morning nakapamangkot lang ko at 2:30 in the afternoon. Gani lang para defer ka lang sa upod mo. No, but at least by that time no may mga questions nga diri gid lang mahalin sa aton tungod sang prior experience naton nga nakapungko kita dira. And I'm specifically referring sa sa the power to reclassify which is very very important in any import program and ato ang performance ban. Yes. On your personal note, nano sir ang imo sining paglantaw kag assessment
on all the subject matter being discussed and questioned to former SRA si Rafika, are you satisfied sa sabat niya, sir, or ginadivert niya, gid? At natural, no, ila gina-focus nila nga may shortage ko, no, urgency lang ang ila ginatulod, no. Pero nag-ako na siya nga that the whole process was not followed, no. The whole protocol in preparing an import program wala na natapos, no. So gin-judorize siya na lang ni pangitaan na lang sa justification nga kuno may no. Pero subong na bukaran pagin nag-import program ka, nag-propose ka sang 300,000 metric tons under sa SO4. Pero ang SO3 nimo wala pa gani na ubos. Sus. Wala pa na ubos. May ara pa kita sang about 125,000 metric tons out of the inang 200,000 nga wala pa ara pa sa languishing in the bodegas, no, the banded warehouse sa aton nga mga industrial users. So why the urgency nga makasulod kaliwat, no, sang 150 para sa para sa ato naman industrials. Pero during that time, nga ara kada kaginupdanay kamo na sir sa SRA, nano ang mga process to yan that time gina-scrutinize mo gid, ginabantayan mo man kong? Balo ka, kami naging oposisyon ako sa SRA, no, kay since I'm usually, no, hindi magkatugma ang interes ng miller at interes ng producer, no. Okay. So in so many instances, no, nagabuto kita sa pihak, no. Pero ang akon simple malang ang akon nga talaksan sa una action art sa ara ko da mapuli ko diya sa dason nga adlaw o sa gabi mismo. I should be able to defend whatever action nga ginaubra nakon sa SRA kung magpuli kita di sa distrito naton or magkadto kita sa Kabangkalan, sa La Carlota or diin man, no. Amo na yang importante. That's why nga we batted for an SRA taga Negros para you can get the feel of the situation. Aha. Now, ano ang padulungan sini? Can you tell us the direction of the investigation in aid of legislation, Congressman? I think this is good for the industry, no, na nabukaran ini, no. At least on ang bag-o naton nga SRA nga nga board would be on its toes, no. Dapat naksid ta magiyo, pero at the same time cautious, no, and always prudent kita sa mga aksyon naton. Inang may mga bagay nga dapat nakakonsulta, may bagay nga dapat na ang protocol ang prior mga practice before aton matuman, no. So and what is best, no, is now we know nga may concern gali ang national government sa aton nga industriya. Aha. Pero ining si former SRA administrator si Rafika, may mga atubangon pa ni siya, sir, nga daw legal implication sa ginimo niya? Well, let us await the findings, no, the formal findings of the committee, no. Hindi lang ko na mag-komentaryo sina because yes. membro ako sa Committee on Agriculture, no. Correct. So it's premature for me at this time, no. Let us give him the benefit of the doubt, no, and the presumption as of this moment. Yes. Sir, anong assurance mo sa mga Negros Occidental, especially to those nga nagasaligid and being part of the committee nga nagapatigayon sa hearing subong? Hindi sila magkabalaka, no. We will always work for the good of the industry. Dako naman nga bagay, no, nga may tinion kita, tagaan kita sa oportunidad makapunggo sa Kongreso, no. So that's why I made full use, no, sa the singular opportunity nga after wala pa 2 ka bulan, no, may opportunity na kita maghambal sa sa kamara, no. So, malagsahon ni nga oportunidad, no, nga may opportunity kita sa isa ka bagay nga may gamay kita nga expertise, no. So hindi na naton pagbiyaan, no, ang aton nga ekonomi ang nagapadalagan sa ekonomiya naton sa probinsya sa Negros Occidental. We will always protect and work for the sugar industry. Finally, nanong imo sini nga gina-foresee, anong imo sini gina-expect to those who are sitting now as officers from administration down to board member of the board dira sa SRA, no, sa mga bag-usbo nga liderato, sir? Hindi gamay ang problema, no. It's not going to be an easy task for our new board, no. I've been there, done that, no. Nakita na ako ng kabudlayan. We need to restore SIDA. And more importantly, no, we need to restore the confidence ng aton nga mga stakeholders sa SRA.
no, na battered institution ng SRA, no, labinigid sa subong tinion, no. So I think it's the challenge is for them to rise up, no, and ensure that they will be able to unite the stakeholders. Aha. On that note, Congressman Attorney Dino Yolo, sir, thank you so much for the time and hopefully maging open ang line mo for some update sa masunod nga mainadlaw. Salamat, Gid Kong. Madamo mga salamat sa imo, Action Art, no, kag sa matag palamati may agas tanan luwat. Action Hotline. The Congressman of the 5th District of Negros Occidental. Tiyan mo na bala, natisway gani siling ko o initanan it boils down sa ginatawag na ton kung sinong nagapulong ko or sitting officials ta, no? Representing our districts kay ti diri sa Negros Occidental nga daan may ara kita 6 districts. Lone District o Bacolod, may other congressmen representing sa mga party list. Pero hindi lawg-lahog gag simple ang trabaho sang congressman mo. Can you imagine, subong? Hindi lamang na silaya para nga mag-create sa magkasuguan, magpasar sang bill kung para abi sa iya distrito or for the whole nation. Pero kita mo naman, no, at least kung ang congressman sang Quinto Distrito, dayaw nakaintindi mismo sa isyo sang kalamay, niti ang isa pa ginagusto kumabatian sa ulihi, kay ongoing pa man nimo, nakita ta nga puwerti ang ginimo gali isang SRA administrator, although nga ti may time pa man siya to defend and then to answer all questions, pero din ka nakakita iya sa isa ka opisyal, nga ginatagan ka sang instruction to prepare no sang ginatawag nga importation program plan. Tipay moon ka palang plano, importation plan, gulpi lang niya, may programa ka na, kag automatic, pila lang ka inadlaw, may sugar order number 4 kang ginpagwa. Action Hotline. Igo kwintaon, ay kaya sa ginistorya ang ibanda, ang imo lang assistant, ang ginistoryan na ikaw, amuniho. Kaginda padala dito sa ay pobre man to si Bastian, to yung undersecretary, o kay ginpapirma man to siya, ngangwa, siya naman nag-represent in behalf of the President of the Republic of the Philippines, nga mo man ang Secretary ng Department of Agriculture, tiding kakita sinaiyaman, gin-cut short ang proseso, kagaminado man mismo. Ang SRA Administrator sadto, katiway masunod ang gusto nga pamaagi. Action Hotline. O hindi magkita tanan gid mga hasindero o conplanter sa Negros, pero may implication ni sa aton galing mga gagmay nga mga planters sa income nila da, kag much more, para mabalaan tagid balanan nung status subong may krisis gid man sa kalamay wala o tianay mayo manigani kinaguluwa ding isyu. Kita mo may mga nadiskubrihan pila ka mga bodega nga tutoy kadamo galiho ginhoard gintago nga supply sang kalamay. Action Hotline. Ikabalo ka importation issue ti amo na kunong ginalinan sang ginatawag nga korupsyon mo. Ti pila ang ganansyaon nila da, pila ang magkadto da sa kurako abino, personally siling ko ti nanong interest nila da. Nga magalagid ka syada kang iduso gid ni. Don't tell us nga ti para lang na iya sa kaiwan gid sang sugar industry. Action Hotline. Pay pagani matapos ang galing sugar order number 3, sala-sala naman kamo kang iduso ang sugar order number 4. Inablang dapat ti may mga consultation na aber dali ka mo diyan ay kay huwag may ginapatunan di ho, may plan di ho nga dapat idiho nun ta kay gusto kag luyag sang karon nga administration matunan ginano exactly nagatabo sa sugar industry. Action Hotline. Kay sobra man kaalam gimbutang na sa as administrator of the SRA nagimuimo siya nagplastar sa drawing board niya. Guro ka na, butang ito silang sa assistant niya tinano, niya ikaw bala na sir, okay na. Asos ang resulta na imo iya from importation plan, ginsamo niya, ginintrahan niya program, kag it was translated into a sugar order number 4. Action Hotline.
Taling hindi ta pa man ma-preempt what will happen next. No, ang Congress may duwa ka chamber ini mo ning Senate kag House of Representative. Ang House of Representative and a Congress as a whole, ang investigation in aid of legislation ginagamit na para at least makita sa mga congressmen ano pagid ang mga measures nga pwede himuon nga mapasaran sa kasuguan. Pero ang hearing na it doesn't follow and it doesn't necessarily mean nga after sang hearing, mambal na karon ng mga congressmen you are guilty of committing this particular violation or crime. Hindi na sila pwede na ang magkadesisyon sila. Ha? Ang ilalang investigation in aid of legislation, maobra na sila sa ulihi sang ginatawag naton kasuguan kag pila pagid ka mga safety measures ka hindi na masulit ni diba? Amo lang na pero sila nga pabatbatan mo na yung taong niya guilty beyond reasonable doubt waay na da sang pwede nga mahimo ang taga Congress unless nga may invitation ka to attend the hearing kag hindi kay mo ya pwede ka na nila mapasabpina. Action Hotline. Tiyan mo lang man ha. Pero nga aton mayon kaya at least na-discoveryhan. Kaya ang gwa bala sa ulit, pareho lang nang intuon mo yung tao, ibalita diya karon, ipagwaon karon nga grabing krisis tas kalamay. O nga kinanglan ta na mag-import, nga way magaligin tunan sa gusto. Kung bala may krisis, kiban o kung wala, o kung may nagatago sining supply, tingwa sina iya, hindi krisis, kundi interest nyo yung inyo, sinigina pa ngibabaw da. Action Hotline. Kamo na nga siling ko, ano man nga hinsya kay departamento sang gobyerno, bureau man dira ang gina-create, dapat ginman ni sila naton bantayan. Kung bala nagatrabaho sila sa gusto kang ila sining ginatrabaho for the interest of the majority of the Filipino people. Action Ako na Hotline. kasimple, tikiling kakita sila yaman. Ayo kada imo, kung gimanduan, kabi mo kada plano. Yawer, ginapaubra ka palang plano, pagwa, ikaw nang himo nga, kung sa balay bla. O, sila nga, tunida ko na nung himuon, ta na nung pagpagwapo sa balay ni. Di siyempre, hindi lang ikaw na, no, kung gusto mo da nga, konsulta ka to architecture or architect da, kung ano ang mga design, mayara ka siyang plano tuod, amo niyo, abi konsultante ba na, no, paglantaw niyo, okay ni. Siya waya, siya na ang nag-architect, siya na ang nagplano, tanan kung ano da ang gamiton sa sulod sa ulihi sa balay nga magnami. O, tanan-tanan niya siya lang, upo di assistant niya, hindi mayo no? Pero wala tontang tiyempo. Kay may next hearing pa ini, balananong malabutan, hindi kaming hearing sa mga clarification, kag dapat hindi na ni masulit. So kay pariyo lang na karon nga gininto tayong pumuluyo sang Pilipinas nga may krisis kita sa kalamay nga gali wala man kita mo ang presyo sang kalamay din kakita naglabot isa ka gatos ka pesos ang kada kilo yaman. Action Hotline. Ang mga gagmay nga planters actually ginawa na lang gani subong kuno ang mga tubo nila nagkilkig ng gid kun tawgon blas karaya nagagmay na gid kay bisan abunon di nakasangkol magbakal kay perti nakamahal. Action Hotline. Kaya mo na naglain ang itsura katubo gani o ang iban gani ginapabayan na naggulang ng tubo nila na merde na ti ano blang halit ang ginimo ni. And take note that Negros Occidental isa ini sa mga lugar sa Pilipinas nga sugar industry ang isa sa nagabuhi kag nagabulig di sa aton ekonomiya. Action Hotline. O nagabuhi diri sa mga pumuluyo, mga farmers naton. Intunan na guro nila na mas mayo gani nga tinagalin siya, nag-resign siya, ginbaton man sa Malacanang, at least na bulgar ini, sa kalawig na da, ting question, pag atong mga ginorder nagligad, ang sugar order number 3 to ya, o kumusta to, basi amo man ang sitwasyon, gagulpiada lang pagwatong, way man consultation, sa tong tsimpo ya, kung ano gurong huniyas to, basi ginapirmahan niya, okay
Pilang akon da, ay kalain. Action Hotline. May import na klamay, pila da. Yati galing sir, basi amo niyong tao, mga planters, di mga kuani mareklamo din niya bay da. Purtanti, buta yung aton sining barukan. Barukan. Ang aton sining packet. Action Hotline. Kaya mo ni kita, dapat mangin critical kita mo. Kay kung hindi tayo sila pagbantayan, sino na lang sa uli magbantay na sila bi? O pabayaan tan lang ni. Iitugyan tan lang sila bisan hindi hustong sala nila. Dapat manabat sila Tining kakita sila may proseso ng gusto. I-cut short may muya, panubuon may muya. O malaktod gimos kapihan ni Baldo ya. Action Hotline. Nanong klase opisyon na ginadakop ka ng isang LTO kay LT Farby ang mga nag-cut short sa ruta sa masalakyan. Ay, siya nagbato-mato sa himo sang ruta nga iya. Ay, grabe nga abilidad, no? Kung si Maninoy, Action Fred sa langga pa, hindi na niya tinunto. Tinontre na iniya. Action Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Sudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos. Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning lang kay paring Basti Girhin. Siling pare ang Pilipinas makasupply sang kaugalingon ta nga produkto kalamay. Nga kalamay galing damo buaya. Kinakaon sa buaya pring kalamay. Aksyon Hotline! Hindi alawag ko lang damo buaya ko no. Muning problema sini nga buaya pare kay nakakurbata no. Aksyon Hotline! Baka create man kita aton abono kaso damo gusto importation kay damo na buaya habok bulsa ay kalain. Tino galing kay amo ni nga way labot buaya na kung kaysa kabalan pa. Aksyon Hotline! Lain niya sa gobyerno nga bisan ka pangatubang nga kung kaysa issue sang korupsyon. Malimtan pa na kapumuluyo iya ka tiyempo eleksyon kisa kapin pa politiko. May mga issue na sang korupsyon na priso na ganing iban pero kapapili panaog pa iya. Binta ako nara ka sa politikano kay kung isa kalipatan sang tawo pagpapili mo liwat daog kaya sa eleksyon ay grabe ti amo nang abilidad kita nga mga Pinoy amo nang lain kon ang mismo halin sa opisyal ta karon ang gapang kuanda gapang uot da ay gapang kulimbat kundi dalahig na tananda ti ko nang imo opisyal karon gapang kulimbat man dugangan gibutang mga tiglikom na sa naglain-lain nga insya sa gobyerno mo man ang utok nila nga nag-coincide gid kundi tapos gid ang kaban sa gobyerno ta. Aksyon Hotline! Dason sa primero pudag-pudag kita grabe gali no ang nakuan lang kwarta no. Pero pagkalipas ang pila ka tinuig lipat kita pag eleksyon nagpapili kay sikat ang ngalan kag ang kilalang pamilya daog bangyapon sa eleksyon. Aksyon Hotline! Amo na iya siling sa Maninoy ko siling amo na iya ang may diabetes nga mga buaya ay kalain may diabetes kuno nga buaya. Aksyon Hotline! Ay gusto kay kalamay Aksyon Doors. Di ko obra kaon gali ang buaya sang kalamay ang gwa madiabetikon ka madiabetikon may diabetes ka sa ulihi ay grabe no. Morning da Ninoy Roger Montalvo puwerti ko no Ninoy pagampang sa mga basketball nagliga do ikaw gi kuno na mira puwerti congratulations gali sa ila ni Toto Kib Montalvo daog sila game 1 no karon ang ampang game to. Sige, good luck dira sa team sang TNT. Anak ni Roger Montalvo na nagampang si Toto Kib Montalvo. Aksyon Hotline! Ayo, salamat gida sa mga nag-monitor ang iban bas hindi ko malabutan sorry gida. Henry Ibanez, Julieta Punla kag Fi Aliador, Marivic Miscala kag Nods de la Cruz, Nonito Novero kag Bibi Giolo Gregorio. Good morning kuno Bibi Gregorio Yolo. Salamat Matarisa Di Rocky Tadios Barrientos. Okay? Ang ibang dugay-dugay naman, i-try tagini malabutan karon na si Ruben Villanueva Lidia de la Gracia. Always magkunong monitor sa Corbada Planters, Barangay Cubay, La Carlota. Edith Domingo Tamon. Emily Morden, good morning man, Denver Liper. Okay, salamat gid sa inyo pag-monitor. Aksyon Hotline! Alas 9:02 na, ang iban karon naman dugay-dugay. Sa iluhan kuning dinggi ho. Dinggi anay kitabla kay ang monkeypox ni karon sa City Hall nga mga reports ipa follow up tan nano ang mga ginahimo man nga
mga measures sa Bacolod City parte sa monkeypox, no? Kay kundi ang sa COVID-19 response, at least ara si Dr. Maria or Ana Maria Laarni Purnan nga siya nang gintugyanan ambot sa monkeypox ti ba siguro City Health Office no, maki-check kita karon sa City Health Office na parte sa mga regulations kag city councilors nga amo ang gintugyanan komitiba nga nag-uyat sa Committee on Health. Action Hotline! Kaupon naton karon nga gagali si Inday Athena Joy Biatingo, Mikaela Sibugan kag Neil Joseph Orsal. Mo na di mga OJT naton nga on the go all the time man. Dugay-dugay kay may utan naman dato. Action Hotline! Utan la ng minoni Jo Marismo nga agamo. Nya pakalduhan ta si James. Kay do kaluya. Why ka James nagkuhan James how? Why ka nag-interest sa basketball? Tani ikaw tong amon sintro. Galing kay lain mo daw softball imo no kon baseball kag volleyball. Ano imo ganyan pang? Kaon? Duway mo na iya. Do ikaw gito kuno ang ginalaga sa Boracay ito Do ikaw ginang idol to sa mga Koreana. Action Hotline! Sige si Juan kagabi porte partner mo si JM Baiken ay katatlogid na katres. Puwerte si JM. 3 points katatlo. Dason, damo pagit sa puntos. Ti pag balik na di matyaga ko hindi guro mamugno. Kay ti star player siya mo. Action Hotline! Sige lang kay Dason kung hindi pa siya mamugno, hindi siya pagatag ang Dason niya nga uniform guro James, no? Sa imo lang to, okay ka lang. Pero maintra ka. Action Hotline! Alas 9:05 na ari ho kay nakita ko bala kundi nagpadala sa akon si Dr. Grace Tan. Thank you kay Doc Grace ha. Ang latest nga ginapadala nila, actually August 13 siya ang last nga kuan nila nga data, pero may ara na sang total reported dengue cases nga 617. Ang napatay is 9, no? Ang sa mga nagkalapatay nga 9, ang previous report ang 11 years old nga male, no, lalaki taga Singkang. Ang the rest may ara sa Panukoy 20 anyos nga babayi, Sumag may 19 years old nga lalaki, Tangob may 75 years old nga lalaki, Mansilingan may babae, bata ito nga 13 years old man napatay, Mansilingan may 7 years old nga bata man, 11 years old man nga babae sa Granada, 31 years old nga lalaki sa Takuling, kag 69 years old sa Tangob, no, nga lalaki. Ti kuan gyapon, ara gyapon 242.8% ang gintaas compare to last year record nga ang total case is only 180 with 2 deaths. Action Hotline! Ti kinahanglan tandaan tagi kay ang lamok ni ho way pili alin sa 1 month old hasta 86 years old ya pwede ikuanon apektuhan. Action Hotline! Now ang latest nga ginpagwa diri nga data gina-consider karon sa clustering of cases nga ang do hotspot area ginmansilingan ang Takuling ho. Ang Takuling although ara sa ikatlo siya kay 48 cases sila, ang Estefania is 49, Mansilingan Portillo 73 iya mo. Online sa hotline. Online sa hotline. May mga fogging kag spraying operation naman actually sa mga schools. Karong kay basahon ko lang liwat, but we have Barangay Kapitan Rodolfo Boy Pico sa Mansilingan on the line. Kap may aga si Action Art live subong sa Action Hotline diri sa Action Radio Bacolod. May aga Action Art no. Gabi lagi si motor pala may aga diskanan. Siling ko ba grabe na sustain gid sang Mansilingan ang record do number 1 gid kamo for how many consecutive weeks kap no? So, Action Art, bali nga amon sa bunga case, 73 as of August 13 na to. Gani? 73 ka bilog. Ti hopefully why na ni madugangan kay ti August 13 ya kuan pa to ika second week ari na kita sa ika-4 nga semana subong ho.
Ako expected ko masaka na siya, no? Kay may nahibaluan man ako nga isa ka pamiligid, no? Nga ang apat sa kabataan gindiggi. Buhay na siguro pa madala. Gani. Sa ospital ang katuya ka bata. Oho. So bali subong kabalog kitang ang imo opisina way pabaya, reminder sa public. May ang paging operation since nga hindi man na sila nga halaka pa aso na kay hindi man na mayo sa health sang public dira sa mansilingan. Ano subong sir ang mga tikang ginahimo ninyo da kay pagintindi ko ang mga health centers subong ginabutangan daw kuan mabala no the area to accommodate sa mga patient aton sa dengue. Sure, di ka utod-utod ka. Siling ko ang sa barangay subong health center tan no sa mga check-up sa dengue may ara na kita gin set up. Bali ang sa barangay kay mostly ang nagapakonsulta nagarektan sila sa mga private doctors mo o sa city health office. Okay. Saka ibang kung daw pang ginapaadmit sa ospital. Sa baling health center no kung may magkadto especially kung may doktor kita dila sa barangay sa health center ta konsultahon. Pero kung wala na ang doktor gina-refer siya sa city health office no para makonsulta ang especially ning mga nagahilanat no nga mga kabataan o individual na nagahilanat gina-refer ina sa city health office porque ang iba niya nagarektan sila sa ilang mga doctors no sa mga private clinics. O sa ospital, ibang sa ospital. Sa iban sa ospital. No kay ti mga amo ni nga kay siya tulugungan kana kalaban ng dugo sir mo no. Como na gani Action Arts ang last Saturday nagpatigay nito sang bloodletting no in preparation sa mga kinahanglanon bala. Like sa kasubong ang mga ginadialysis kinahanglan dugo plus inisubong gid ang sa dengue. Sabihin kung maglubo na ng platelet kagkuan nagadubang kita sa mga pangayo sa mga dugo sa barangay. Pero may mga areas sir nga may ara gid man kamo subong ongoing abing fagging operation and then butang sang larvicide sa sining mga ginaitlugan sa namo. Subong no nawadaan kita sa larvicide amo na galing ang barangay kay ang larvicide nga ginapanghang banamon sa mga BSW ginapang bubod sa mga stagnant waters. Bali naghalin pala siya sa city health office. Okay. So bali tungod ginakulang kay ma-purchase ng barangay no para maka-augment sa ginahatag sa city health office. Para mapasigurado gid nga kay every day no halos adlaw-adlaw nagaulan diri sa Mansilingan. Gani. Kaya mo nila kung makapag-sabot sila pagkaga kapag ulan ti way na siya dayon. Dula na siya. Gani anuro na iya tubig mo nga dala sa pagtaas sa ulan, no? Ang opening of classes since nag-start na sa public schools last Monday, kumusta sir subong? Kabay pa mga schools ni luway sa ang kabalo ka ang eskwelahan pwede manitiniran sang lamok mo. Sang last week no before sa opening ng classes nag-attend kita sa orientation sang AL Jaime Elementary School. Dito no ginahatagan ginaton emphasis kag dito man sa DJ Gonzaga Elementary School sa pagligad sa eskwela baligin natagan dito emphasis no ang bahin sa ining gina-recommend sang DOH no iniblang 4S against dengue no doon po explicar ta dinogin pa sa mga ginikanan kung anong mga himuon nila no in kaso kung suspected ng dengue na paghilanat. Okay. Pagkonsulta nila yun, no? Anong ilahimuon subong sa search and destroy, kay bali 4 na sa ka-S, na subong doon naglima na siya, kay may gindubang na S na support rehydration, yung kinanglan, ang isa individual, hindi ba naging kabataan, pa-inomog with pelvis ang liquids, so especially sa tubig, para, ang importante, maka-inom na sa fluids, no? Ang bata o kung ang individual, no? Para makabulig na ma-prevent ang pagsaka ng dengue o pagsulod ng dengue sa ilalawas. Yes sir. So hopefully nga hindi na magsigi-sigi kay kabalo ka unless guro maguntat ng tigululan nga damo tiniran may gatiner nga tubig sa mapuluyan kaya actually nagakadula man lang niya kapin pa kung tigilinit ng problema sa dengue mo. Ganit kay konsinig basta may tubig ang lambok ana dun .
Yes. Kaya mga So, kinahanglan anong magpalimpyo. panugyan mo, sir, sa mga pumuluyo tada sa Mansilingan? At least, kundi malabutan gid ang mga puroks to kung isa sang inyo paglibot sa Ricorida. This time, pagi sa Action Radio, liwat kita ka-remind si Ilakap. Go ahead. So, tiyan mga nga gila ka nawagan ta, ang tanan nga mga pumuluyo, ang tagsa sa Panimalay, mga ginikanan, nga kinanglanon mag-aktibo kita pa ng practice no sa gina-recommend sang DOH ining 4S against dengue no nga may mga information education campaign materials sa ginapanghatag kasi diin para makahibalo no ang mga tagsa Panimalay kung anong himuon nila no nga para ma-prevent naton ang dengue no despite ang efforts ng atong barangay sa gihapon ang cases ka dasaka di nagasaka ti mo ina nga kinahanglan hindi kita magpabaya o sila kundi i-practice na gid no ini gina-recommend sa DOH ko sa CHO kung anong himuon no para makontrol naton ang dengue matapna naton o kung mapaganaga naton ang dengue. Aha. By the way, atong sa Purok Kasilingan, kundi problema, gimantulan nila kay Y Outlet, bulagwaan ang tubig, na nagatiliner na, actually sige contact sa akong to sang nangayo bulig. Sir, lately, may ara na kamo pagsugilanon na Councilor Vladimir Gonzales o Councilor Pausi, kag ang city mismo, kung anong plano sa to? Tisang last week ng patigayon sang committee hearing, no public hearing, ang committee ni Councilor Pausi. Okay. May mga agencies to no nga nag-attend. Kaya mo to discussion to ang bahin sila. Kaya ang isa ka problema tungod nga dako ang palbala no ang galasugon mga waguro mga 1.8 million ang galasugon to no nga para ma-solve ang problema tapos ang dalan private road pa. Kaya mo ina nga kung may funds ang city para sa sina hindi naman siya ma-implementar not until nga dalan mahatagan sang denomination sa gobyerno. Kaya ang ginakaw sila dati ang tag-iiyas ng duta ambot ng buhi pa o kung ako sila sa abroad no. Kaya amo lang ginakaw pag ginapangita kanabon sa kung anong pamaagi no nga makapalinguan nga inang dalan mamuan sang donation para sa konsum ato ng gobyerno no para mahatagan ito. Yes sir. So ma-update lang kami galing sa imo party. Sino on that note, Kap, salamat gisa time maginatag mo karon nga aga kag good morning sa imo liwa. Salamat kita Sir Arto sa panahon ng ginatag mo kag mayong aga no. Salamat din. Si Kapitan Rodolfo Boy Pico sa Barangay Mansilingan. Action Hotline. Takuling is next online, next in line I mean, no kung kadamuon sang cases ang pagambalan, no parte. Ti hindi niya kag sila ang gina-consider as hotspot area bangod sa sining kaso sang dengue, no ti baloon tana kay importante ini nga aton malang kabalo ka ti kung i-take for granted mo ning lamok ya, kagato nagig kasi nimo, gaan mo lang oportunidad niya nga kuanan niya ka, birahon niya gig kani, kagkadto niya gig ka, tikon career kalamok karon. Laban-laban, gig nga problema, kay kung ali kadtan kag karon ma-infect ka na sang dengue virus. Action Hotline. Dira sa Purok Kasilingan sa mga family daga nagapangibulig sa aton. So ang mahimo tagid lang sini ayuon tay no ang mga ahensya sa gobyerno, ang committee sa council sang SP nga makabulig da kung paano mapadasig ang proseso no ti kabalo ka it would take time kay number 1 mangita budget no pondo nga kinanglan no number 2 dapat isettle pa da mga tag-iyas ang kutkutan o kundalan nga private no nga at least may agyan nga outlet ang tubig ba kung nakaluluoy ito si ilan nagigad kung nakita niyo sa maging padala to di last time sa aton tining kakita imo ya mga ara sulod balay mo way hubas ang tubig da abta naman sa masunod nga ulan taas naman liwat astas tuhod kag hita. Action Hotline. Gabi no. By the way, ginpadala diri ni Doktan no ang mga fogging o schools nga ginpaidalom sa fogging kag spraying
sa Takuling, Alihis, sa Vista Alegre, Barangay 39 kag Barangay 34, amo ni sila na ang naka-fogging operation. Sa schools naman, ang St. Joseph High School, Alfredo Montelibano Memorial Elementary School 1 and 2, ETCS 1, 2, 3, 4, tapos naman ang fogging operation da. Rizal Elementary School, ang Speed Happy Beginners Learning Center, ang CV Ramos Elementary School, Luis Puentevilla Elementary School, ang Carlos Silado Memorial State University sa Alihis, no, Mabini Elementary School kag Luis Servias National High School. No, mo ni sila ang mga area na nga may kwan, nga may ara sang ginpatigayon nga spraying or fogging operation. Hotline! Ngaton lang tani kabay pa hindi na madugangan ini no nga mga cases nga sa ulihi madugangan pag ang problema tawo. Damo ko padala sa aton, actually ako personally damo gidi ako nabaton. Pero basi kung hindi tami ngagaw ni karon nga aga, karon sa Action Firing Line kay kita mapungko with the Action Marlon nga program. Talakayon tani bala ang grabe no, binayranay halin sa kuryente kag sa tubig subong diama ko. Magkalaluslos ang puroy mo ya sa bayranay porti ang gintaas gid no sang balayran. Hotline! Te ambot no na tong result after nga may gin set up ang office of the city mayor nga nagbutang sila bala no sang daw complaint desk pila na yan ka reklamo na baton to, and what is the next move ngay mo undi? Sa Committee on Energy na noong plano din ni Congressman ni Councilor Calao Pontevilla. Kay mga hearings na nagligad to do, ay managalaten ng mga Board of Directors. Kay ti basta balayran iha, dako ginang problema mo, kuton mo extra ina nga galastuhan, kag sagwa na sang imo sini nga limit sang naplastar mo na black baluka kon may asawa kag bana kana sulod sa panimalay nyo ang budgeting nyo kuan na mo intact na bla kun sa mga sa government kuan pa may template na mo ni amuning intended for billing sa tubig, sa kuryente, sa eskwelahan sa kabataan. Kung nagdoble na iya kung nagtaas imo balayran apektadong iban mo nga budgetary requirements no, meaning mangita ka naman extra income para makup up ang imo kinanglanon. Hotline! May kung si James Binares kimo ya kay dalom bulsa niya no, nga daway gakaubsan bla. Si Tadios Barrientos ka monitor, Materisa De Roque no, si Kwan galing good morning daho naging agaw. Alfredo Sapa, Mary Jane Ledesma kag April Lopez, Bernard Ior, Brian Morales kag Lia Yangeris Cabel, Ruby Dianga kag Barky Tribe, ara ko no si Kimpo Yolo. Always ka monitor. Salamat kita sa pag-monitor. Alex Montesa kay ngagaw man. Lex may ngaga. Nini Villanueva, thank you for listening. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong na maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Laro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang. Baryoga, may nga agad dara sa barangay Estefania kag Ronnie Gordon. Salamat gid sa inyo pagmonitor. Galing tempo ko ipit gid no kay barangay Kapitan Primo Marlo Rustica dira sa area sang Ilog, no? Kumusta da ang Ilog, Primo? No? Ang barangay mo da, kumusta? Damo man pangwaon subong? Action Hotline! Nya morning, diri sa Noseco, portigid ang pagtaas ang balayda, no? Daw wala man yung explanation, Why na ulo explicar, Nukot lang, dason one-time policy, dayon, bugrason, utdan ka supply sa kuryente, hindi ka bayad. Action Hotline! Noseco, ulo explicar mga mamay time, sa inyo consumers, so ka lilibog ngulo subong, damo balayran, eskwelahan, kuryente, tubig, kung may tubig pangalinya, o kadako, ginsang increase sa mga balayran. Action Hotline! Ayos, salamat gida, taga Barangay Bukana dra, no, kay Primo Marlo Rustica. Good morning sa imo. Why na kita time, diri sa aton sining pagpangalagad, ginupdan kita ni Action Nelmar Madera sa technical side, back up si Action James Binares. Kaupod ng aton mga OJT, Athena Joy Biatingo, Micaela Sibugan, kag Neil Joseph Orsal. Ako naman, Action Art Tayhupon, saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.